Sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Oktubre 5, tuig 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag babatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga kag balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Nagaang kasanay sa motorsiklo patay matapos aksidente nga nabungguan sa canter truck sa may Banwa sa Murcia. Walo ka staff ni Consihal Cindy Rojas ginpaswab matapos isa ka staff man sini ay nagpositibo sa COVID-19. Sa balita national, opisyal nga pagbukas ang klase subong adlaw gindeklarar sang DepEd. Presidente Duterte nagakuha sa 91% nga approval rating sa Pulse Asia Survey. Kag sa aton balita international, Prime Minister sa New Zealand ginanunsyo ang liwat nga kadalagan sang pungsod sa pagtapna sa COVID-19. Sa sports balita, Miami Heat na kuang Game 3 kontra Lakers. Kag sa aton balita entertainment, bata nga lalaki ni Caridad Sanchez ginpagkamalaot ang pagbuyagyag sa iya utod nga may demensya ang ila-iloy. Sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sining. Banwa, mapugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. And good evening sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Happy Monday sa mga ka-aksyon naton aksyonan nga nag-take time gid no sa pag-upod sa aton nga pagpangalagad kada gabi aksyon ana. And it's time na nga i-recognize nato na mga ka-aksyon naton nga present na karon nga evening newscast. I-mention ko lang una aksyon ana si Sir Alex Fuentes. Good evening nga nag-monitor tonight. Salamat. So sige, salamat man Action Day. Isagid ba na dinaya? So sige, sa mga ka-aksyon naton sa liwat mayong gabi, kag sa mga naka-monitor na sa subong man nga gabi. So sige, diri na kita sa pagpanamyaw man sa inyo kay Ma'am Heaven, kay Sir Martin Gonzalez mayong gabi, sa kay Ma'am Rose Guevara, good evening, naga-monitor subong man. Mayong gabi lang kuno dayon sa mga Energy Fans Club. Sige. Kay Ma'am Yvonne Abuicher, mayong gabi, dan sharing naman sa kanua. Thank you gid Ma'am Yvonne sa always kanya pag-share sa amon iya nga mga Facebook Live or sa kada program sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa kay Ma'am Zet Alunan, good evening man, nga naga-monitor sa Hong Kong. Thank you so much. And halong kita always kay ara pa Japon ang presensya ni COVID-19. So sige, continue lang sa pagpadala man sa inyong mga mensahe. Sa kay Ma'am Evelyn ni Pomoseno, mayong gabi. Happy Monday and keep safe always. By the way, sa atong tanan nga mga teachers all over sa Pilipinas or din ka man nga bahin sang bugos nga kalibutan, happy World Teachers Day. Subong adlaw Action Day adlaw sa mga manunudlo. So thank you so much gid sa tanan nga mga manunudlo nga wala nagauntat sa pagtinghwa man agud iya nga mapreparar subong pa naman nga may pandemic. Ang inyo dira nga mga obligasyon nagdoble pagid kay tungod sa mga kinahanglanon nga i-preparar
para yang makahatag sa gihapon sa nga information or matudluan sa gihapon ang kada estudyante agud hindi man mabilin. Sa liwat, happy Teachers Day sa tanan nga mga manunudlo sa pampubliko kag pribado nga eskwelahan within diri mismo sa Bacolod kag sa Negros Occidental. Sakay, ma'am, okay. Standby na kita danay for our local news. Sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:07 kagaron sa detalye na sang balita lokal. Patay ang nagang kasanay sa motorsiklo matapos na aksidente nga nabungguan sa canter truck kay nasangaga sa may National Highway sa may Pulok Laroca, Barangay Santa Rosa sa may Banwa sang Musya. Ang mga napatay ang ginkilalang Sanday Christian Jade Herial at 31 anyos kag pumuloy sang Barangay Anahaw, Banwa sang Hinigaran. Kagang iya back rider ang ginkilala naman kay Cheryl Domingoy, 34 anyos kag residente naman sang Barangay 13 sa may syudad sang Victorias. Ang driver sang canter truck ginkilala naman sa kay Rogelio Endrina, 41 anyos nga tumandok sang Barangay Bago, Banwa sang Salvador Benedicto kag nagapuyo sa may San Julio Subdivision, syudad sang San Carlos. Ginpahayag ni Police Lieutenant John Paul Tabuharang OIC sang Musya PNP kargado pa sang pinyang canter truck nga ginamaneho ni Andrina halin sa may Banwa sang Salvador Benedicto padulong guntanin sa may syudad sa Bacolod. Sa nga aksidente nga nakakas ang nawala nga goma sa panguna nga salakyan kag nabungguan ang mga biktima nga yara sa magkatuhay nga direksyon. Preso karon sa custodial facility sang Musya PNP ang driver sang truck. Samtang ginaulat pa ni Tabuharang desisyon sang pamilya sang mga napatay kung bala magpasaka sang kaso. Bali, ang aton nga driver, no, sang motorcycle, si Christian J. Herial Tiansay, 31 years old, male, married, kag taga-barangay Anahaw, Hinigaran. Ang iya back rider, si Cheryl Domingoy Magwad, 34 years old, may asawa, kag taga-barangay 13, Victoria City. Nabatihan si Police Lieutenant John Paul Tabuharang OIC sang Musya PNP. Sa iba niyong balita, lokal patay ang isa sa magpakaisa sa ang mga ini ang nag-inaway sa sitio Tinibawan na Barangay Bugang, Banwa sang Tuboso sa tuong Domingo sang gabi. Ang napatay kilala sa kay Elmo Mohilo, 30 anyos, samtang ang sospetsado kilala naman sa kay Marlon Andales, 27 anyos, tanan nagapuyo sa umanya barangay. Sudo kay Police Lieutenant Paul Kenneth Magan, ang hepe sang Tuboso PNP, upod inom sa makahulubong nga ilimnon ang biktima kag sospetsado apang naglalisay tubtob nga gilabo ni Mohilo si Andales igo sa kamot. Nakadalagan si Andales ka nagkuha sa arma sila pulian kag ginluthang si Mohilo. Ginahingagaw padala sa Alfredo Marañon Senior District Hospital si Mohilo apang gindeklarar nga patay. Padayon naman nga ginabulong sa Corazon Luxina Montelibano Memorial Regional Hospital ang okon si Andales. Dugang ni Magan, may daan na nga away ang duha. Desidido naman nga magpasaka sa kaso ang pamilya ni Mohilo. Samtang ginpaidalam sa quarantine ang 8 ka mga staff ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas matapos nga may isa ni ka staff nga nag-positibo sa COVID-19. Ginpahayag ni Rojas ang staff sini nga nag-positibo ang isa ka babae nga in charge sa mga Cebu LSI. Ang pasyente nagpaidalam sa test ng ligad nga September 28 matapos nga nadulang iya panabor kag nagwa ang resulta sa Oktubre 2 pero stable na karon ang iya kondisyon. Ginpahayag sang konsehal nga bangod sini temporaryo nga magasirang iya talatapan sa Bacolod Government Center umpisa subong adlaw. Tubtob nga safe na ang pagbalik sa trabaho sang iya mga staff. Ipaidalom naman sa swab test ang mga 8 ka staff sang konsehal kag maga-quarantine tubtob nga magwang resulta. Si Rojas ang wala sang close contact sa iya mga staff bangod nag-home quarantine maini matapos gana-expose man sa COVID positive kag negatibo ang resulta sa iya damlag lang RT-PCR test. Nagpasiguro ang konsehal nga padayon nila nga iproseso ang mga dokumento sa mga LSI. Staff ko
ni siya sa office, siya ni Gandal sa mga Cebu LSIs ko. So I had to close the office, quarantine ang tanan nga staff. 8 na sila kabilog da ang aras office. So 8 gid sila naka-quarantine. Actually full staff na sila. Wala kami aga skeletal workforce mo kay Okay. titi ka skeletal kay tita mo damo sa paperworks namon sa LSI. Nawat yan si Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Nagalawom si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga natagan ang mga fish kag vegetable vendors sa Burgos Market sa patigayon nga surveillance testing sa syudad sa Bacolod. Si Familiaran ang nagkadto sa Burgos Market matapos nagabaton sang imbitasyon sa mga market vendors sa merkado angot sa ila pamangkot kag klarifikasyon sa patigayon nga testing. Sunod kay Familiaran, iyagin palabot sa mga market vendor nga libre ang COVID-19 testing, hindi sila pag-i-quarantine pagkatapos sa mapaidalom sa swab test kag hindi man magsira ang ilang mga pwesto sa merkado. Sino pa sa vice-alkalde maging libre man ang test sa mga close contact kaangay sa ilang pamilya sa tiyon nga magpositibo ang resulta sa ilang nga test. Bukas ang vice-alkalde nga personal nga magpadhag sa mga market vendor sa nga Libertad kag Central Market. Sa nabaluan, liwat ngayong paisol sa syudad sa Oktubre 10 ang surveillance testing sa mga nagabaligya sa merkado. Sa dugang pang balita lokal, umpisa subong adlaw Lunes, Oktubre 5, hindi na mag-require ang Don Salvador Benedicto kon DSB sang medical certificate o kon barangay certification kung magsulod sa ilang banwa. Ini ang advisory sang Local Interagency Task Force COVID-19 sang banwa pagiman silang official Facebook page. Ang sinuman nga luyag nga magbisita sa DSB ang kinahanglan lamang nga mag-fill out sang health declaration form sa may border sang banwa kag magpresentara sang valid ID. Ginapanugyan naman sa tanan nga magtuman sang stricto nga health safety protocol sang National IATF. Sa mga kwestiyon kag klarifikasyon, pwede magpakigangot sa may DSB COVID-19 hotline pag sa 0951-606-1333. Nagalawom si Don Salvador Benedicto Municipal Mayor Lawrence Marslan de la Cruz nga negatibo sa COVID-19 ang siyam ka mga Salvadorian nga ginswab matapos magka-close contact sa mag-asawa nga nagpositibo sa virus. Sunod kay de la Cruz, COVID-19 free na subong ang DSB bangod fully recovered na ang 6 ka mga pasyente. Oktubre 1, sa ginswab ang mag-asawa sa syudad sa Bacolod kay nagpositibo sa COVID-19. Kapang antes sini, sila ang nagkapauli pa sa DSB kag nagbalik sa syudad sa Bacolod. Dugang pa sang alkalde, ini nga kaso ang na-record sa Bacolod bangod diri nagatiner ang mag-asawa kag nagakadto lamang sa ila uma sa DSB. Sa karon, ang siyam ka nga ginswab ang naka-facility quarantine ka nagahulat sa resulta sang RT-PCR test. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:14. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbi. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, dahil na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Una sa balita, una sa aksyon.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 20 kagkaron sa detalye na sang Balita National. Opisyal na gindeklarar ni Education Secretary Leonor Briones ang pagbukas ng klase karon nga adlaw Oktubre 5. Sa iya nga pahayag para sa formal nga pag-umpisa sang klase sa mga pampubliko nga eskwelahan, ginapasalamatan ni Briones ang mga nagbulig agud matuman ang pagpatuman sang blended learning karon nga mayara sang pandemya sang COVID-19. Ginpahayag man sini nga hindi pagtugutan sang DepEd nga gubaon sang COVID-19 ang edukasyon kag buwas damlag sa mga kabataan. Kalakip man sa pasalamatan ni Briones ang mga manunudlo nga maukod sa trabaho kag gintapos sa insakto nga panahon ang modules kag ginpanagtag sa mga estudyante. Ginpasalamatan man sini si Presidente Rodrigo Duterte sa bugos nga pagsuporta sini sa programa nga ginplastar sang DepEd agud maduso ang pagbukas sang klase. Lakip man sa pasalamatan ni Briones ang mga mamalidha sa Senado kag Kamara. Ginpanginbulahan ni Presidente Rodrigo Duterte ng Department of Education ug DepEd kasunod sa opisyal nga pagbukas ng klase sa piyagsang hangkat nga nadulot sa COVID-19 pandemic. Sa pre-recorded message, ginpasalamatan sa Presidente ang DepEd kay ang mga partner sa paggiya sa tanan nga stakeholders antes ang pagbukas ng klase para sa school year 2020 to 2021. Sunod sa Presidente, nagapakita lamang ini nga wala sa magkapugong sa pagtuon sa mga estudyante. Ang pagbukas ng klase ang mag-umpisa kung tanay sa Agosto 24 apagin pa iso sa Oktubre 5 agad nga maghatag ligwa sa gobyerno nga matutukan ang logistical limitations nga ginapangatumang sa mga lugar nga ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine kag para makompleto ang mga preparasyon. Sa iban nga balita national, nanguna si Presidente Rodrigo Duterte sa 5 ka matagas nga opisyal sang gobyerno na nga nakakuha sang mataas nga approval rating sa piyak sang COVID-19 pandemic. Sa Pulse Asia Survey nga ginapatigayon sang Setyembre 14 to 20, nagwa nga ang presidente ang may 91% nga approval rating halin sa 87% nga rating sa tong Setyembre 2019. Nagagwa man nga may 5% ang nag-disapprove kag 5% ang undecided. Nagdubo naman sa 57%, humalin sa 58% ang approval rating nga nakuha ni Vice President Leni Robredo. May alasang 22% nga disapproval rating kag 21% nga undecided. Si Senate President Vicente Soto ang nakakuha man sa ikaduwa nga mataas nga approval rating nga may 84%, disapproval rating nga 6% kag 10% ang undecided. Samtang nagdubo naman sang 10% ang approval rating ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga mayara sa karon sang 70% disapproval rating at 10% kag 19% ang undecided. Ang pinakauli mo si Chief Justice Diosdado Peralta nga may 44% nga approval rating sa iya sa resulta sang Pulse Asia Survey. Ang Pulse Asia Nationwide Survey ang ginapatigayon sa 1,200 ka mga respondents nga nagaedad 18 anyos sa pasaka. Ginpasalamatan sa Malacanang ang mga Pinoy matapos nakabaton si Presidente Rodrigo Duterte sang approval kay trust rating nga mataas sa pihak sang COVID-19. 91% sa mga Pinoy ay nag-aproba sa performance sa Presidente base man sa Setyembre 14 to 20 nga survey sa Pulse Asia. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, nagapakita lamang nga gusto sang publiko nga wala nagapamulitika sa panahon sang pandemya. Dugang pa ni Roque, nakitaan sang publiko nga ginhimo sang presidente ang tanan nga pwede himuon para mas jutay ang numero sa mga Pinoy nga matapikan sang virus. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Aksyon Radio Philippines Standard Time, detalye sang balita international, sports ag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing?
Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay,
sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa balita, nasa aksyon! Kagsalita sa nga atong balita international, gindeklarar ni Prime Minister Jacinda Ardern nga ang New Zealand liwat nga napakigbatuan ng COVID-19 kay ginanunsyo nga pahalugan na ang restrictions kay gipatuman sa dalago nga syudad sa pungsod pagkatapos nga ikaduha nga waves ng COVID-19 ang na-contain na. Ang virus gin-report nga na-control sa katapusan sa Mayo matapos ang istrikto nga national lockdown nga nagresulta sa 102 ka adlaw nga wala sa na-record nga community transmission. Apang ang bago nga cluster sa kaso na-record naman sa Auckland sa itong Agosto nga nagresulta sa pag-lockdown sa syudad sa malapit 3 ka semana. Tungod sa wala na sang kumpirmado nga kaso sa Auckland sa sulod sang 12 ka adlaw, ginanunsyo ni Ardern nga ang virus under control na kag ginpanginmulahan ng mga residente sa agwanta o kung sang ginagwanta sa sulod sang ika-duha o kung sang gipatuman ang ika-duha nga lockdown. Sa balita, nasa aksyon! Sa sports balita, nakabawi ng Miami Heat sa Los Angeles Lakers matapos ngayon nakuha ang Game 3 sa NBA Finals subong adlaw sa score nga 115-104. Iniapisar nga ang mga star players sang Heat kangay Nanday Bam Adebayo kag Goran Dragic ang wala nakahampang sa Game 3 bangon sa injury. Nanguna sa Heat si Jimmy Butler nga may 40 points, 13 assists kag 11 rebounds. Sabay naman sang Lakers si LeBron James ang mayroon sang 25 points at 10 rebounds kag 8 ka assist. Aban sa gihapon ng Lakers nga may 2-1 lead sa best of 7 series. Ang Game 4 ang patigayunon sa Miyerkules aga adlaw sa Pilipinas. Sa balita, nasa aksyon! Kag sa aton balita entertainment, ginpakamalaot sa bata nga lalaki sang showbiz icon nga si Caridad Sanchez ang statement sa iya utod nga babae nga naganunsyo nga ila iloy mayar sang dementia. So kay Alexander Joseph Babaw, ginlapas ang iya utod nga si Councilor Kathy Babaw ang kinamatarong sang ila iloy sa Privacy Act kag question sini ang motibo sang iya utod sa pagpagwa sa amo nga impormasyon. Una nga ginanunsyo ni Councilor Kathy ang kondisyon sa ila iloy apang ginpahayag sini nga ang tuyo lamang sang iya pagpagwa sang impormasyon agud nga magaserbe nga awareness sa tanan kag kung ano ang himuon kung maisa ka miyembro sang pamilya ang mag-eksperyensya sa amo nga masakit. Sa balita, nasa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:33, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Oktubre 5 tuig 2020. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.